Balantayan subong nga Miyerkules ang katapusan nga hearing sang House Committee on Justice nga nagatuyo nga maestablisar kung mayara bala sang probable cause sa impeachment complaints bato kay Vice President Sara Duterte. Magasentro ang hearing sang panel sa kontrobersyal nga pahayag ni Sara Duterte sadtong 2024 sang naakig ini kagin sa publiko nga kun patson siya, may naistorya naman siya, agud patson man si President Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, kag anay House Speaker Martin Romualdez. Tungang gabi ang online press conference ni Duterte sang amo nga tion, sang nag-ibwal ang iya nga kaakig matapos nga gin-detain ang iya Chief of Staff nga si Zulaika Lopez. Balikan ta ang amo nga statement ni Sara Duterte. Huwag ka mag-alala, ma'am, sa security ko kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes. Si Vice President Sara Duterte sadtong 2024, ginimbitar sang House panel ang National Bureau of Investigation o kunang NBI sa pagpanguna ni Director Melvin Matibag agod nga ipresentar sa komite sa buong adlaw ang ilang findings kasunod sang investigasyon sa among alleged assassination threat. Naibaluan nga gingamit sang endorser sa ikaapat nga impeachment complaint ang among statement ni Sara. Ang testimonya sang NBI amo ang ginalauman nga makabulig nga matumod kun ang pahayag ni Sara naga-constitute bala sang credible threat sa idalom sang lahi sang Pilipinas. Magluwas diri, desisyonan man sang Justice Panel sa buong adlaw kung buksan na bala ang salyado nga kahon halin sa Bureau of Internal Revenue o kung BIR nga nagaunod sang income tax returns ni Duterte kag sang iabana nga si Attorney Manasseh Carpio. Sa buong adlaw, ginalauman nga magadesisyon naman ang panel sa pagpanguna ni Batangas 2nd District Representative Jervie Luistro kung may probable cause bala agud nga ipasaka sa trial ang 3rd and 4th impeachment complaints nga una na nakitaan nga sufficient in form, substance, and grounds. Kung madayon ini, magaset ang committee sang hearing sa Lunes, Mayo 4 para sa pag-aproba na sang committee report antes ini igapasa sa plenaryo sa amuman nga adlaw.